Joint Venture Selection Committee kag Basiwa. Sa balita pong sudnon, duwa ka swimming instructor ging kakas kasunod sa insidente nga pagkalunod sang PMA cadet. 3 ka miyembro sang pamilya gindala sa ospital matapos nag-away kung sino ang mapakaayos ang ilang nga balay. Kag sa aton balita international, ginikanan sa ginpatay nga US hostage ginapangita ang mga North Korea assets. Sa sports balita sa NBA, Giannis Antetokounmpo liwat nga nag-record sang triple-double sa kadalagan sang Bucks batok sa Blazers. Kag sa aton balita entertainment, No Time to Die, ulihin nga James Bond movie ni Daniel Craig. Alas 6:09, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Alas 6:13 sa Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Nadakpan na ganakabig masupog nga akyat bahay nga nagapanakadaka sa mga puluyan sa barangay Tangob, Sudad sa Bacolod kagabi, Nobyembre 21. Ginkilala ang mga nakaradakpan nga Sanday Ayan Johnson kag Ricky Salindron matapos ginsaka ang balay ni Maruela Castellano sa Greenfields Barangay Tangob, Sudad sa Bacolod. Suno kaya Police Major Charles Heber, hepe sa Police Station 8, nabugtawan ni Castellano ang pagsunod sa kawatan sa iyapuluyan kanang pangayo sang bulig sa kapulisan kag tanod sang barangay. Nakuha kay Dionson kag Salindron ang 33,000 nga balor sang laptop, alahas kag headset. Suno pa kay Heber si Dionson ang yara sa ilid drug watch list kag target sa buy-bust operations. Ginausisa pa ni Heber kung nabala may mandamiento di aresto si Dionson kag Salindron sa Bacolod City Police Office warrant kag sa Pena Section. Tagigasing balay, ngayo bulig, yung aligaring may kawatan sa ila balay. So, nag-respond ang tropa nato dito sa pag-abot ng atong tropa. Nagbulig man ang mga pumuluyo o ang barangay tanod sa mga barangay. Kagtigayan nga nadakpan yung suspitsado. Sulod din isa sa balay sang complainant pagi sa paglukso. Si Major Charles Heber. Lokal, nagpaandam si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo sa mga kapitan sa probinsya nga maghalong kag hindi magkumpiyansa matapos ginsulod sa mga armado nga tao ang puluyan ni Kapitan Alray Sambrona sa Barangay Zone 2, Banwa sang Isabela sa Oktubre 20 sa diin nagpakilala ang mga ini nga New People's Army kun NPA. Nagapati si Arevalo nga nagatimalo sa NPA bangod sa pagdeklara sa ila sang Isabela nga persona non grata kag ang pagsulod sa mga opisina sa mga militante nga grupo sa syudad sa Bacolod. Angod sini, mas pabakuron pa sa Philippine Army ang operasyon sa mga barangay nga posible kadtuan sa mga NPA. Alagad namang bilang alagad ng gobyerno, talagang wala naman silang dapat support sir kundi ang Philippine Army at saka Philippine National Police. Ang importante lang, nag-iingat at magmamasid din sa kanilang paligid at siguraduhin yung mga security precautions na kailangan nilang gawin ay dapat nilang gawin. Ang tingog ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo. Sa ibang nga balita lokal, dismayado ang pamunuan sa nga Social Action Center sa kawadon sa nga transparency nga ginhimo sang Joint Venture Selection Committee o kon JVSC kagabasiwa Board of Director sa isyu sang eligibility application sa nga Manila Water nga nagahandom nga magsulod sa joint venture projects na ginaproponer sa Water District. Suro kay Father Chris Gonzales ang Director sang Social Action Center sa Diocese sa Bacolod, obligasyon sang JVSC kaga Board of Directors nga pahibaloon ang mga miyembro konsumidor sang basiwa kung ano ang resulta sang eligibility evaluation na ginpatigayon sa Metro Manila. Dugang pa ni Gonzales ang among nga aktwasyon ang isa ka klaro nga basihan sa kawadon sang transparency nga ginahimo sang natungdan nga komitiba kag opisyal isang board. Ini man ang rason dugang pa ni Gonzales kung nga nagadugang pagid sa karon ang kadamuon sa mga grupo gikan sa nagkalain-lain nga sektor nga nagapakita sa ginasuporta kag sa kausa nga ginatindugan sang consumers group nga ginatuwag Amlig Tubig. Ginklaro ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kung MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga wala pa sila sa nabato niya komunikasyon angot sa ginaduso nga ordinansa nga nagatuyo sa pagligwat sa City Ordinance 565 o kon Revenue Code sa Bacolod. Suno kay Carbon, posible nga wala pa sang gintalana nga schedule ang natungdan niya komitiba para sa pagpatigayon sa public hearing sa apektado nga mga stakeholders. Dugang pa ni Carbon, ginalauman nila nga maplastar man sa ilahanay ang mga proyekto nga mangin prioridad sang syudad sa tion nga maaprobahan ang among ordinansa sa palabuton. Isa sa mga proyekto nga luyag mahatagan prioridad sang MBCCI amo ang isyu sang seguridad, ilabi na ang pagpasiga sa mga street lights sa palibot sang Bacolod.
Ginpa-review na ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II sa Provincial Legal Office ang kasugtanan nga ginpirmahan sa gobyerno provincial kag Dynamics Builders and Construction Company may kauntaran sa pagtukod sa 115.5 milyones pesos nga Negros First Palapala and Food Terminal sa may dalan San Juan, Barangay 6 Ciudad sa Bacolod. Ini matapos mapaslawan nga matuman ang ginpromesa nga bulan sa Oktubre 2019 agud humanan ng proyekto. Suro kay Diaz iya pagulaton ang resulta sang review kag rekomendasyon sang PLO kung na dapat bala papanaugan sang penalidad ang mga construction company. Dugang pa ni Diaz ilaman pamatian ang rason sang kontraktor kung nga atrasar ang pagtapos sang istruktura nga isa sa 3 ka madalagko nga proyekto pang infrastruktura sang administrasyon ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. Nagsalo man lang kita, ato lang facilitate naman kung anong kinanlan pa nga para magdasig for the good of the government, for the good of the public, nga dugay na tani gusto man mag-usar dira sa area ta. Ang promesa supposedly October, in time for maskara. So, gintinguan, pero why manggapon natapos. Na-inspect ko, why pataatop, no? Ako pa sa kulang. Si Provincial Administrator Diaz. Sa katapusan nga balita lokal, ginhatagan sang gobyerno probinsyal sang tubtob Desyembre 31 ang mga gardeners nga makabaligya sang ilang mga tanom sa Panad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga isa ini sa nahisugtan sang magsugilanon sa iya ang mga gardeners nga ginpadalaan sang notisya ang agud magabiya sa panaad. Suno kay Diaz, nabudayan ang mga gardeners sa pagsaylo sang ilang mga tanom sa ibang lugar, mangod posible nga ini ang magkalamatay. Apang ginklaro ni Diaz nga dapat kakason sa mga ini ang anuman nga istruktura buwas nga adlaw Sabado. Una nga ginpadalaan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang isang notisya ang mga illegal occupants sa Manaad nga magbiya sa lugar matapos matukiban nga wala sang anuman nga ginabayad sa gobyerno probinsyal kag libre nga nagagamit sang elektrisidad kag tubig. Lakip man sa ginpadalaan notisya ang tag-iya sang isa ka car shop kag napulo ka mga illegal settlers. Las 6:20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balita Nasional, ang detalye pagkatapos kilabang sa Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Alas 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa detalye sang balita pong sunod. Ginkakas na ang duha ka mga swimming instructors kasunod sang insidente sang pagkalunod sang PMA cadet nga si Mario Tilan Jr. sa tong Nobyembre 8. Sunod kay Navy Captain Cheryl Tindog, ginkakas si Robert Bete, PMA faculty member, kag Antonio Catalan nga nagatudlo sang fundamentals of swimming subject para sa mga freshman cadets matapos may nakitaan nga kapabayaan. Ginkakas man sa military school bangod sa gross neglect of duty. Magluwas ang dismissal, wala man sang kuwaon nga retirement benefits. Ang hindi na kwalipikado nga mag-uyat sang anuman nga posisyon sa gobyerno, si Bete, samtang si Katara naman, nga isa ka job order employee, automatiko nga ginkakas sang PMA.
Duga pa ni Tindog, gina-review pa sang PMA ang penalidad batok sa duwa ka classmate ni Tilan nga napasluan sa paghibalo kung baladiin nila uli hinakitaan ang biktima. Ginumpisa na sa Philippine National Police ang crackdown batok sa mga nagabaligya sang vape nga wala sang business permits. Ini kasunod sang mando nga pag-aresto sa mga nagagamit sang vape sa pampubliko nga lugar bilang pagsunod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay NCRPO Acting Director Brigadier General Debo Zinas, nag-issue sa memorandum si PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa nga naghahatag direktiba sa kapulisan nga magpaig-angot sa mga baligyaan nga nagabaligya sang e-cigarettes para usisaon kung kumpleto ang mga dokumento sa pagbaligya. Ginmando man ni Gamboa nga magpaig-angot ang kapulisan sa mga alkalde para ipatuman ang direktiba kag sa mga city kag municipal councils para sa pag-issue sang ordinansa nga nagadumili sa pag-usar sa vape sa mga pampubliko nga lugar. Gindala sa ospital ang 3 ka miyembro sang pamilya matapos mag-away kung sino ang mapakayo sa ilabalay nga napiktuhan sang sunod-sunod nga linog sa barangay Nahi, Arakan, probinsya sang Cotabato. Suro sa kapulisan, nag-away ang amay nga ginkilala kay Antonio Tabosares. Ang bata sila nga si Alex kag isa ka sibilyan angot sa mapakayo sang ilabalay. Luyag sang bata nga ipakayo ang balay apang din pamatukan sa amay sa rason nga siya lamang ang makadesisyon kung ano ang dapat nga himuon. Naglala pa ang sabtaray. Tubtob nga nagkuha sang patalom si Antonio. Naginbuno sa makaduwa ka beses ang isa nga bata. Igo sa lilikod nga bayan sang ulo. Nagbalos man si Alex nga nagkuha sang armas kagilutang amay. Apang ang naigo amo ang manghod niya nga si John Ali. Nga tuyo kontari magtambag sa ila. Sa karon pa rin pang investigasyon sa kapulisan sa kaso. Matapos nga magpamilya man lang ang imbolbado sa insidente. Ginatugyan sa Malacanang ang desisyon kay Vice President Leni Robredo kung bala magpabilin o kung manaog bilang co-chairman sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pareho sang pagbaton sang posisyon, ang pagpanaog nagadepende sa persona kag hindi sa nag-appoint sa iya. Dugang pa ni Panelo nga kung hindi na komportable ang Vice Presidente, pwede siya diretso nga maghalin sa pwesto. Ini ang reaksyon ni Panelo sa pahayag ni Robredo kay Duterte nga diretsohon siya kung hindi na sinuluyag nga magpabilin pa siya sa ICAD bilang co-chairman bangod wala nagasalig sa iya, bangod kabahin siya sang oposisyon. Lasais imedya, dugang nga balita matapos kinlamang sari. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita. Kag sa aton balita international, ginapangita sa karon sang ginikanan sang anang US hostage nga napatay matapos gitpagwa sa North Korea nga nagkoma sa tuig 2017 ang mga North Korean assets para pasabton sa ginaligar pag-abuso sa tawhanon nga kinamatarong. Sa news conference sa Seoul, nanawagan na mag-asawa nga Fred kag Cindy Warmbier sa administrasyon ni Donald Trump nga tagan pagtamod ang problema sa human rights sa North Korea. Sunod sa mag-asawa nga gintorture ang ila bata sa nga North Korea matapos nag-convict ini sa tuig 2016 sa tuyo nga kawaton kun tani ang propaganda poster. Ang 22 anyos nga bata ay nag-eksperyensya sang brain damage kay napatay pila lamang kabulan matapos inigin balik sa Estados Unidos sa tuig 2017. Balita sa patag sa kanampang sa NBA. Liwat nga nag-record sang triple-double si Giannis Antetokounmpo sang Milwaukee Bucks sa kadalagan batok sa Portland Trail Blazers sa score nga 137-129. Si Giannis ang nag-score sa 24 puntos, 19 ka-rebounds kag career high 15 assist. Ini na ang ikaduwa nga triple-double nga na-record ni Giannis sa subong season sang NBA. Nagaligad ng October 24, siya ang nag-score man sang 30 ka puntos, 13 ka rebounds kag 11 ka mga assist sa kadalagan sang Bucks sa Houston Rockets sa score nga 117-111. Sa karon ang Bucks amo ang number 1 sa team standing sa Eastern Conference nga mayara sang 12 ka daog kag 3 lamang ka pierde. Samtang ang Blazers ang yara naman sa kulihot, ikaduha sa kulihot sa Western Conference nga mayara sang 5 lamang ka daog kag 11 na ka kapierdihan. Kag sa aton balita entertainment, ginpahayag ni Daniel Craig ang nagadala sa papel nga James Bond nga uli na niya nga movie ang No Time to Die. Sa nabaluan, ikaapat na ini nga movie sa James Bond nga na ang nagadala amo si Craig. Matunog naman ang ngalan day Aidan Turner, Idris Elba kag Tom Hiddleston nga mahimo magabulo sa kay Craig. Ang No Time to Die ang iga-release sa UK sa Abril 3, tuig 2020. Inyo na bati ang detalye sa mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition, November 22, 2019. Mga ka-aksyon, 33 dias na lang antes ang Christmas kag 40 dias na mga nabilin antes ang New Year. Gikan sa News and Information Center sa Aksyon Radio Bacolod ang inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. With Aksyon Henry Spulgar, ka-Aksyon Elway sa Technical Control, ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Nagpasalamat kag nagaagda sa Aksyon Firing Line. For more news, information, ang komentary kabod ka Aksyon, Brian Morden, magasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.